Labor group nagpasa na sang petisyon sa DOLE-6 sa palareho nga pagpataas ang daily minimum wage sang mga mamumugon. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Nabaton na sang Department of Labor and Employment 6 ang petisyon sang General Alliance of Workers Association o Hungawa. Nakasaad sa petisyon ang pagpataas ng daily minimum wage sang mga mamumugon sa diin maging pareho ang saka sa sweldo sa commercial, industrial kag agricultural sector apis sa numero sa mga empleyado ukon mamumugon. Ang gusto nila ay uniform approach para equal na without any distinction whether agricultural or non-agricultural workers, and as to number of employees employed in the certain establishment as to number, whether less than 10 or more than 10, there is no distinction anymore. Diri sa Western Visayas yara sa 395 pesos ang minimum wage sa commercial and industrial sector, samtang 350 pesos naman sa agricultural sector. Si Vit nga 15 katuig na nga nagatrabaho bilang driver sa isa ka kompanya. Aminado nga bisan may regular nga trabaho, hindi manigar nga kun kaisa, ginakulang gid sa budget. Kinahanglan man nga sakaan man hindi man nang ibalang gasaka kami mo niya gagamay. Ang security guard nga si Leonard sulusobra sa 5,000 pesos ang ginabaton sa kinsenas. Sa pagmahal sa mga balakloon, panawagan man sini nga kung tani magsaka man ng sweldo sang kaangay sining empleyado. Di mayo tani kung pasakaan nila mami, pasama tayo, dugang-dugang bla. Tanan nga gasolina na mo pero mahal. Sa masunod nga semana patigayunon ang pagsinapol sang mga representante sang Regional Tripartite Wage and Productivity Board sa tunga sang panawagan nga pataasan ng sweldo sang mga mamumugon. Upod kay Hans Desierto, Dalmarie Sarmiento, 1 Western Visayas.